Sa atubangan sang matahom nga bukirin sang tapi, nagpanggitgit ang hangin sa buhay ni Ken. Nagatindog siya, nagapanghandom sang iya mga pangandoy. Sa mga tahom nga adlaw nga nagalabay, ang iya kasing-kasing nagahambal sang mga ambisyon nga gusto niya maangkon. Diri kabalo siya nga ang kahirapan sa kabuhi amo ang unang hagit nga kinahanglan niya atubangon. Ang iya desisyon nga magbiyahe sa Manila para sa mas maayo nga tsansa, nagdarasang paglaom sa iya tagipusoon. Sa likod sang iya pagpauli sa pamilya, naghalin siya nga nagatukod sang bagong kapitulo sa iya kabuhi. Pag-abot niya sa Manila, sa unang tanaw pa lang, madamo na nga mga mata ang nagtakop sa kabagohan. Ang mga matao nga dalan puno sang mga tawong sa ila ginasikway ang kapobrehon. Ang mga mata sa mga matahimik nga kabukiran, nagtalikala sa ingay sang makina, sigarilyo, kag mga tawong nagahalin-halin sa kilid. Ang mga kabudlay nga iyang naatubang sa unang mga adlaw naghatag sa iya sang mas dali nga pagintindi sang tunay nga balatyagon sang syudad. Nagtrabaho siya bilang kargador nga nagalimpyo sang mga kargamento nga nagasulod kag nagagwa. Bisan anong nga kakulangan, ginhimo niya nga inspirasyon ang mga tawong nga nagapadayon sa pagbreak ng kabuhi. Pero sa tagsa kaadlaw nga nagalampuas, may nagawas nga kasanag sa likod sang kakapoy kag kalisod. Nakilala niya si Liza, ang babae nga may mapawang ang ngiti kag nagapadala sang init sa iya tagipusoon. Ang mga pag-istorya nila nagahalin sa mga pangandoy, ginabuyan sang mga ginahandom nga kalibutan. Si Liza naghatag sang nagkalain-lain nga pananaw sa kabuhi sa iya, nakapadali sa iya paghigugma sa dakong syudad. Sa tungas ang kasadya kag kasakit, habang nagahalin ang adlaw, nagtinir sila sa pagpundar sang ila pagkilala, naghulag sang isahan, nga nagpatubos ang bulak sa mga baga nga may kahalon. Sa katapusan, nakilala ni Ken ang kabuhi sa Manila, nga puno sang mga pagsuway pero nagdala sa iya sa tunay nga paghigugma. Sa pagpadayon sang ila storya, nagpatubo sila sang mga handom kag kasing-kasing nga wala sang limitasyon. Ang balatyagon nga nagapuno sa ila dalan padulong sa paghigugma naghatag kahulugan sa pilang mga lubgon nga nasudlan sang bug-os nga paglaom. Kini ang dalan nga ginpili ni Ken. Sa tapusang madamo nga pagsuway, nakuha na niya ang iya pinalangga sa ilalim sang mga bituon sa ibabaw sang kadagatan.